Sir Dave, maayad nga gabi. Yes, Sir Bry. Mayong gabi si Sir Bry kag sa tanang tagpalamati sa sining istasyon. So, yari nga lakat sang panahon, Oktubre 8, tuig 2021. Sir Bry, may ara kita sang tropical cyclone o kon bulletin number 5, no? O tropical depression nga si Maring. Si Maring, ginabana-bana base sa aton nga satellite and surface data, mga 715 kilometers east of Catarman, Northern Samar, o kon 640 kilometers east-northeast of Burungan City, Eastern Samar. Ini siya may coordinates nga 12.7 degrees north and 131.2 degrees east. Ang bagyong si Maring may kabaskugon sang 55 km per ora malapit sa sentro, kag may pagmadlo sang 60 km per ora. Ini siya magagiyo pa east-northeastward sa kadasigon sang 10 km per ora. So ang Visayas, Mindanao, ilakip man ang Bicol Region, maka-eksperyensya sang magalumo na kalangitan kag ginipagupdan sang laptang pagtupa sang ulan, pagpanago o pagpangilat, dala sang intertropical convergence zone kag trap sang tropical depression nga si Maring. Samtang yung Metro Manila kay iban nga bahin sang Luzon, makaagom naman sa kasarangan nga panahon, duwas ang malagi nga pagumguom, inipagupdan sang naligwin nga pagtupa sang ulan, tuga naman niya sang intertropical convergence zone kag localized thunderstorm. So Western Visayas, ilakip man ang Negros Occidental, subong man sa Bacolod City, maka-eksperyensya sa magalumo na kalangitan kag inipagupdan sang laptang pagtupa sang ulan, pagpanago ug pagpangilat, tuga naman niya sang intertropical convergence zone kag trap sang tropical depression nga si Maring. So kasarangan tubtub may pagmulumadlos nga huyop sang hangin, nagikan sa amin na nasilangan, tubtub na amin na nakatundan ang naga-impluensya sa kabugisan sang probinsya. So ang kadagatan sang probinsya, mangin mabulubalod tubtub mabalod. Dave Kuahaw sang Provincial Disaster Management Program, Sir Bry. Sir Dave, Yes, Sir Bry. anong tsansa ni Maring man? Ang aton nga forecast siya, Sir Bry, within 24 hours forecast, sa alas 2 sa buwas sa aga, ang tropical depression nga si Maring, mga banaba mga 820 kilometers east of Bira, Catanduanes. Kag sa 24-hour forecast naton sa alas 2 sa hapon, October 9, ang tropical storm nga si Maring, mga banaba mga 1,115 kilometers east of Southern Luzon. Kag amat-amat ni sa Sir Bry, nga mabalik sa low pressure area o kon LPA. No, okay, good, ha? Oo, sige. Ano man ang akon radyo, wala ni natuon nga doga sa gratingog mo, kung Ako sa ni Sir Bry, kay ginaway patalaulumpawan eh. Sige, relax Sige lang gid. sa Japan duty. Sige lang. Oo, inom lang maayad-ayad nga tubig, ano? Gani man, Sir Bry. Sige, Sir Dave, pawayo-waya. May gabi na sa problem. imo. Sir Bry, salamat ka. Good evening si Masaliwan. Yes, sir. Sige, olo alerto lang mga utod nato na kay si Bagyong Maring naman subong ang ginatutukan sang aton sining pag-asa, although nga amo tong na-mention niya so far daw hindi gid man dapat kabalagan kay basin magbalik man siya sa nubo-nubo nga level mga kaksyon. Pero sa mga utod ta nga nagapuyo dira sa kilid sang baybaya sa idalom sa Taytay kag sa mga kasubaan dira kilid dira kabakyasan ba alerto gid 24/7. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, last shit na subong nga adlaw yari kita sa Biyernes, Oktubre 8 na 2021. Mayara na gid lamang kita sang 78 dias ang nabilin kag Pasko na. Samtang 85 dias ang nabilin naman lang, magabaylo na kita sang tuig 2022. Aksyon Firing Line. Bukas na nga aton sining Facebook page mga kaksyon, sa aton sining actionradiobacolod.com.ph, sa web naton YouTube Plus, ang Twitter account, ang aton sining text hotline sa 0963-7570874 para sa inyo sini nga mga mensahe. Aksyon Brian Warden. Aksyon Firing Line. On board na, Tob-Tob las 9 ang takna sining gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang nagalinagumba nga balita sa aton sining pagpangalagad? O kung makaulumol nga mga balita, mga kaksyon,
Aring perti ka ulumol nga balita kay kon makit-ala ni siguro sang tawo personally kun way lang sang kapulisan ining isa ka suspect nga nagpatay sa isa iya ka senior high nga manunudlo didto sa syudad sang Cadiz mga kaksyon. Siguro hindi naging manimabuhi pa kung tuturon ni Jesus ko. Ano kalaw ay man nga hindi kita yaang otoridad nga magkuha sang kabuhi sang isa ka tawo pero mag-amo sining kahimuan sa isa ka tawo do kanami lagid malang ihambal nga buhi on pani. Action firing line. Pero timay lang kinadakpan sabog pa siya. Ginapamangkot sa sangamon reporter sa Cadiz tong panabat niya daw kung kaisa over the bakod na. Action firing line. Ay, sus ko nga mga tao nga kalabuhi pa nga muni nga mga tao yaman, no? Dapat way na nisla ginapadugay pas kalibutan. Ang ibang nga balita makaksyon diriya sa probinsya sang Negros Occidental sa syudad sang Bago mano, may ara sang nagpangluthang ini mag-amay pinaniro niya ang amay patay ang anak pilason. Action firing line. Ang pinakamotibo makaksyon sang insidente amo ang istorya kag problema duta. Action firing line. Kagang iban pa nga balita kay na makaksyon nagpatigayon sang press conference ang pamilya sa tong ginabalita taman pila na ka simana ang nakaligad pamilya sining duha ka mga senior citizen nga nagkaladula didto sa may San Pablo, Barangay San Pablo, Manapla. Kining isa diri tag iya sang puloy-an nga baynes mga kaksyon, puloy-an nga dira napatay atong apat tanan ka mga ginaligar miyembro sang NPA. Action firing line. Samtang ang isa diri ang kaingod mga kaksyon. Tiway kito nakit-an pa ho. Almost duwa na kasimana ang nakaligad o kung isa kasimana nang nakaligad. Way panikita ang apat o kung duha ka persona rason nga hindi sila ang nagpangayo na sang tabang sa korte mga kaksyon. Action firing line. Kompletohon tanay karon kay na-advance na naman ipamangkot ang Philippine Army sang Martes pa lang kung ara bala sa ila poder ininduha ka mga tigulang nga nagkaladula tiyang bala sang army wala diri sa amon. Action firing line. Ang iban nga balita lokal mga kaksyon karon kompletohon ta ang mga listahan na gikan sa probinsya sang Negros Occidental sa mga gusto magpapili or nag-file sa ila sining COC. Remember, today is the last day sang 8 days of filing sang COC sining 2022 nga elections. Action firing line. Tikay na sa provincial capital o kon Comelec makaksyon daw nagdinaguso gid ang pinaka last day may ara sa mga dalagko nga mga ngalan nga gusto nga magpapili makaksyon sa nagakalain-lain iya nga posisyon sa probinsya sang Negros Occidental. Action firing line. Samtang diri naman sa syudad sang Bacolod, kaina may mga bag-o nga ngalan nga nag-file man sa syudad sa Bacolod, magluwas gid lamang kay former councilor Kano Guaputan, no? Nga independent ini siya papili again sa pagkakonsihal sa syudad sang Bacolod. Wala siya sang alkalde nga ginaupdan. Action firing line. May ara sang nag-file kaina sa pagkakongresista, no? Ang nagpapili subong kongresista sa syudad sa Bacolod. Hindi lang kay Silon District Congressman Greg Gasataya nga nagapari-elect liwat, kundi ini sila mga kaksyon ang nagdangat na sa mga apat tanan o kung 5 ka mga aspirants mga kaksyon sa syudad sang Bacolod. Pila sa iban dire kung pila sa ila dire medyo kulo kilala, kag may kulo kwarta, kag may makinarya bisan ginagmay lang mga kaksyon. Action firing line. Hibaloon tanay karo mga kaksyon, duha ka alkalde sa syudad gid lamang, 1-on-1 gid ang enkwentruhanay sang Leonardia kag Benitez diri sa Bacolod. Action firing line. Ang Vice Mayor tatlo, tining tatlo nga ini pertiman ang mga agi, tikilala nyo ba na? Elcid Familiaran, Cesar Distrito, kag Councilor Wilson Gambuah. Action firing line. Ang mga konsihales des Bacolod, 38 ang inyo city nga pagapilian. 12 gid lamang ang isulat kag isida nyo na sa inyo nga baluta sa palabuton iyang elections lang tawon tanay karon kulo kompletohon tanay kag sanday sino ang mga ini. Action firing line. May mga banwa kag syudad diri sa probinsya sang Negros Occidental nga wala gid natigayon ang ginatawag nga merging, no?
Ang merging nagapabilin gid lamang sa gobernador kag vice-gobernador. Pero may mga banwa kag syudad labi na gid sa sur nga bahin sa probinsya nga puwerte ka sadya sang inkwentruhanay sini mga kaksyon. Action firing line. May ara sang tandem action El Rey iya nga mag-asawa. Iya mo, bana ikaw da sa pagka-mayor kay ako ng vice mayor. Dalaan nyo na lang pating timbang nyo. Action firing line. May ara man sang mag-utod. May ara sang basta ti okay malana. So, nagliligad pa nga mga panahon, hambal ko sa inyo. Ako, inang ginahambal nila nga mga dulo dynasty nga inado, gusto nila was agon ang pinamilya nga mga kuan, nga mga naara sa pwesto. Ako doon di makuna pabor. Hambal ko na iya simple lang. Bisan pa ang kongresista amay, ang mayor asawa, ang anak vice mayor, ang kaunsilor apo. Basta maayo lang ang performance, bisan kamo na lang datanan kung gakadto man ang basic services sa publiko, hindi takon mag-inkontro o kung magkontra dira. Action Brian Borden. Action firing line. Ang unang abulyada sa aton nga pagpangalagad balita lokal, headliners maka-aksyon dulong sa aton Action Brian Borden. Action firing line. Action Radio Philippine Standard Jam City Kinsina. Action firing line. Ang mga balita maka-aksyon sa national maaki-update kita gamay sining lakat sang COVID-19. Pasalamat kita sa Ginoo kay naghuluhol pa gidman no ang kaso ni COVID-19. Halin sa 28,027 nagdaog sa 20 hasta subong, kahapon daw 9,000 na lang gani mo. Pero kahapo kun subong nagsaka ini sa 10,670 no ang bag-o nga kaso ni COVID-19, samtang ang kabilugan 2,643,494, samtang ang aktibo nagapabilin sa 118,203 kag ang naka-recover ara sa 2,486,059 kag ang patay 39,300 o kon 232. Action firing line. Amo na maka-aksyon, may kinagnubo-nubo na ginman siya kag suno sa mga eksperto, DOH, IETF kag mga Okta Research nga ini nga nagahuluhol pa na ginman si COVID-19. Hambal nila, imbis nag-file sang kandidatura si muni-muni muna, medyo nagnubo, hindi may ara ginman guro sang dako nga bulig si bakuna kag ang mga ECQ, ang mga modified ECQ kag ang grabe nga paghugot sang aton sini nga control sang aton nga health protocol, may mga contributions gid ini. Action firing line. Ang iban nga balita maka-aksyon, bakuna. Istorya kita bakuna sa aton sini nga pagpangalagad. Ang bakuna buwas nga adlaw ginapaabot nga mag-abot diri sa aton ang 1.3 million maka-aksyon ka doses sang bakuna. Kaya may ara sang 1,384,220 nga Moderna. Ginbakal ini sang gobyerno kag may ara man sang 747,816 doses maka-aksyon Moderna. Ginbakal naman ini sang pribado. Action firing line. Susuno sa Malacañang, wala sang rason nga hindi kamo magpabakuna. Kay ang bakuna nagasululubra na. Action firing line. Kita nyo, pila pa lang ka porsyento ang nabakunahan, naga-lower down na gidman ang COVID-19 cases. In fact, diri sa Bacolod kag Negros, naguluos-os na kita subong sa sobra 100 na lang. Kaya ang Negros Occidental, 139, ang Bacolod, 113 today, ina nga kaso. Action firing line. So kabay pa mga kaaksyon nga sa masunod nga mga simana, gusto kita makabati nga ara na lang sa tag 3,000 around the Philippines ang kaso ni COVID-19 para maka-relax man kita kag inang dumalugpayan man kita sa mga kakulba nga aton sini nabatsyagan. Action firing line.
Dire kita sa istorya politika kay ang COVID-19 subong mga kaksyon. Oy, palagas ko lang gali ha. Nagligad na muno ko to sa inyo nga pila kadalagko nga mga negosyante west sa national gikan sa Luzon, Visayas and Mindanao may ara sang panawagan sa gobyerno nga hugton si bakuna. Bangod suno sa ila gusto nilang mahitabo na gid ang herd immunity kag basi magahitabo gid nga si empleyado hindi na makasulod kung wala sang may ipresentar sa entrance dira sang ila negosyo sang vaccination card. Amo man ining mga customer nga basi mag-abot ang panahon nga wala kamo sang vaccination card, no entry mga kaaksyon. Amo nang matabo pila ka adlaw kay ti mabatsyagan mo na gid man ang mga tinimok-timok kag ang patimaan nga ginahimo karon sa mga negosyante sa bugos nga Pilipinas. Istorya politika makaaksyon karon dugay-dugay diri ko anay kay si DepEd Secretary Leonor Brioneso. Oo, nagpabalo sa subong ang mga manunudlo naton nga magaklase abi sa mga ECQ nga mga areas kundi may ara sang ginaduso gid subong nga face-to-face limited ha nga mga estudyante sa 120 tanan ka mga buluthuan magaumpisa na ni sa dason nga mga sinimana ha. Ang mga teachers nga magaklase makaksyon sang ECQ in short medyo mataas-daas pa jutay nga classification sang ilang sining quarantine makaksyon makabaton sang hazard pay nga ginatawag additional. Oho, ang lain lang sini kung ano gid ang mabulig abi sang hazard pay nga ini sa mga manunudlo nga matapikan sang COVID-19 kag maglala ang sitwasyon. Dugay yuhom takon niya. O lain pag diri kung matapikan ang mga estudyante dira, may hazard pay man ni mga estudyante ta. Masimentonses kita sila dire. Tun-in nyo gid maayo DepEd ha. DOH, hindi pag-isugal ang kabuhi sang kabataan ta kag mga manunudlo. Ining ulo hazard pay nyo ni ba si kuan pakagat lang ni iyawan man ni sukot bla mga maestra bla pareho sa mga nurses naton kung wala ginpahog ang gobyerno ta nga magli-resign wa ay gintutukan kag mahatag sa ilang ila sini nga mga benepisyo. Sa patag sang politika ginkibot ambot ko nakibot kamuda. Ako nakibot ko pero slight lang yan. As in, gamay na nakibot ako pagbasa ko sa gin-forward sang amon nga station manager nga nagauyat sang litrato si Senador Bato de la Rosa. Ano nagsulod nga ukok sa utok ni de la Rosa man? Nga nang papili siya ho sang pagka-presidente. Sini nga hapon, nag-file sang iya sini nga COC mga kaaksyon. Last minute ha, hingagaw para may tsansa. Para may panahon. Ano ayhan ang sa likod sini? No? Ano ayhan ang sa likod sini? May nagagawa gilayon nga mga information nga ini preparation na sa pagtalos ni Davao City Mayor Sara Duterte sa katapusan man nga adlaw sang Nobyembre 15 kiti may arata kan isang substitution daw ibalik ang nagkalahinabo sang 2015. Oo, nga nagbulos si Presidente Rodrigo Duterte sa kay Secretary Martin Dinio sa kasagsagan sang substitution. Do basketball ang ginhimo nila sa aton sini nga pamulitika sa Pilipinas, no? So ining pag-file ni Senador De La Rosa, may basbas gid ini kag base na istoryahan na gid ini. Subong ang pamulitika tas Pilipinas do ginahimo na lang gid kiningkoy no. O galing hindi man naton mabasol because may ara kita sang ina nga guidelines. Ara sa aton sini nga 1987 constitutions. Ara sa aton Comelec guidelines nga may ara sa mga substitution. Pwede taman na i-exercise kiti ara sa aton sa Pilipinas eh. Pero ining ila daw ka usual na giding ila nga hilimoon, kumbaga daw ginadrama-drama na lang gid nila. So si Bato de la Rosa certified na nga butang naton kandidato, namangin kandidato bilang presidente. No, certified na subong kami si OC na siya may although may mga substitution pa.
So, ang naghambal subong nga mga kritisismo kag paino-ino sang publiko, bantayan ta. Kay base hinali lang ini nga bayluhan sa ngalan nga Sara Duterte for President and Vice President si Senador Bongo. Action firing line. Aba na matabo mga kaaksyon, pero kahapon to kon kaina. Medyo nagapamirip higid iya si Inday Sara Duterte mo hindi gid ko ya mo padlagan. Oy, di ligi ko padlagan, wala nay makakuan ana, bahala na. Kailan taon na to dai, basi imo tupla imo suyop. Action firing line. Amo nang bantayan ta basi madulang isang salita nyo, amo nang bantayan naton. So sinapa lang ang mga tinaga mga kaaksyon ni Inday Sara Duterte nga hindi gid siya hindi na ma-withdraw pang iya sini nga pag-file COC bilang mayor re-electionista dito sa Davao City, kag kon liwaton niya nga statement, dira pa lang may ara na sang paglinglang sa aton. Action firing line. Deduction meaning wala ka sang word of honor, no? Why ka sang tinindugan? Kaya naghambal ka na hindi ka magpapili, tapos mabulos kay Bato de la Rosa. So dira pa lang esep na kamo kung ano nga sahi sang attitude sang tao, mga kaaksyon. Action Brian Warden. Action firing line. Ang pagbantay naton sa mga nagpapili sa national so far duway giman sang damo nga nagbag-o, no? Lila de Lima dapat mapapili siya liwat kay 6 years na siya bilang senador. Even though nga ti ara sa prisuhan, ang iban re-election ang iban mga independyente nga makilala nga mga senador. Ginsagi ko di bla ka kwan, so far subong adlaw wala sang lagko gid nga balita sa national, no? Ang kwan ang bangigay ni Presidente Rodrigo Duterte kag ni Senador Dick Gordon parte sa Pharmaceutical diho. Action firing line. Naglabot ato sa punto aksyonan nga ginbulgar na naman ni Gordon nga ang relo ni Presidente Rodrigo Duterte nagabalor sang masobra 80 milyones. Grabe nga pagkarelo, no? Bisan lapakan guro ni pison di ni madunot. Action firing line. Ano klase relo ni man? Ang kay DOH Secretary Francisco Duque III daw 11 milyones lang to o 13 milyones. Kay Duterte ya. Ang kay Duterte ya sobrang 80 milyones pagin mo. Action firing line. Ay nako naman bisa ay nako no di ko maintindihan. Aryo imo-imuan ko di kay istorya ha. Pero amo ni subong di blaksyonan. Subong ang nagagwa nga ngalan kundi gina-combine ta na ang presidente kag Vice Presidente. Diri sa aton pag-uso ni Alden Richard sa una aksyonan dumduman mo ni sa GMA lang si Main Mendoza na kag si sino nang laki ngayon nga daw amo man kami tsura kung kisab lang. Action firing line. Ba? Sa Bacolod nag-uso di si Aldin man, si Al Espino kag si Dindo Ramos. Aldin na tawag sa una sa 2019 2016, no? Ito ginano na mo ginatandi-tandi na mo ti subong Bato de la Rosa kag Bongo ang tawag sa ila bago. Bado ka namin matian, no? Bato go bago. Amo nang tawag sa ila subong. Action firing line. Si Kwa naman iya si Lini Robredo naman kag Kiko Pangilinan kamo ning vice president niya. Ang tawag sila subong si Liko. Mas iwanis la buto aksyonan magliliko ning buton la black. Action firing line. Okay ko man. Ang isa diri naman niya, si Isko Moreno kag si Willie Ong, ang tawag sa ila di subong may ara nagatawag nga si Iskong, no? Tudi man do hindi uso. Ara ding isa ka uso, Moreno kag Ong, ang tawag sa ila Muong. Firing line. Muong isda. Siyempre, Moreno, Ong, Muong, guaya. Action firing line. Si Manny Pacquiao naman kag si Lito Atienza iya, do palito rin tawag sila subong? Palito. Dito ko okay man, no? Palito. Ang pinakalaw ay pamatian aksyonan Aryo, kadlaw ni siya aksyonan kag El Rey mo. Si Ping Lacson kag si Soto, Tito Sotos, pagkalaw ay tawag sang ilang tandem action El Rio. Action firing line. Hindi lang ka mo. Hindi lang mo mga kig sa akot. Ano, amo na mo. Amo niya mo. Pagkalaw ay hambal ko ni. Aksyonan, gaya ko authority, hambal ko okay lang. Okay lang ko naman ni aksyonan. Bahay di aksyonan. Ping Lacson kag Tito Soto. Ping Soto Pisot. Action
Brian Warden, Action Firing Line. Action Firing Line. Maambal ka pa tani nga, hinaya. Okay. Ano talang, among gimana mo pronounce mo, no? Pisot. Ano mo na, no? Di gusto kaya pisot. Di mo na yan mo, ping. Suto. Pisot, no? Hindi, agilahog lagi na pa yuhom talang kamo Kino ka seryoso gid sa inyo. Anyway, sige la 7:28 Action Radio, Philippine Standard Time. Action Brian Warden, Action Firing Line. Sige, no? Ay nga bahin sa ato nga pagpangalagad mga kaksyon-aksyonan, palig ko handa kaksyon dyan, abe. Kay kaksyon dyan, ari rin kompleto sa mga names, impartial ni mga kaksyon, ha? Kay ti, pamatikwa, na pagid ang final sini. Pero sa aksyon dyan, may kulo kompleto na siya nga mga ngalan diri. From Bacolod up to province, mga kaksyon of Negros Occidental, sa mga naka-file na sang ilaw sini nga COC, mga kaksyon. Action Brian Warden, Action Firing Line. Ang iningabahin sa aton sini nga pagpangalaga ginadulong sa aton sa Firing Line. La City Media na. This time we have action John Diaz sa kulo kompleto nga mga pangalan. Paliw ko na lista na sang inyo listahan para may ideya na kamo. Action Firing Line. Ang balita na action John dulong sa bayad nga gabi. Ayong gabi aksyon, Bray, kag sa aton mga ka-aksyon sa syudad sang Bacolod sa pinakauling record diri sang Commission on Election Bacolod kag sa pagpalayagman ni election officer Attorney Catrina Cania 48 ka mga persona ang nag-file sang ila certificate of candidacy para man aksyon, Bray, sa nagkarainlain nga mga posisyon sa syudad sang Bacolod. Unahon ko aksyon, Elray, ang syudad sang Bacolod, of course, yargid sa pinakaunang listahan sa pagka-alkalde, may duha ka mga nagpapili. Una, sa Oktubre 5, 2021, ikalimang adlaw sa filing sa COC, nag-file si Anay 3rd District Negros Occidental Congressman Albi Benitez. Ang iya political party amuni ang PDP Laban o kung Partido Demokratiko Pilipino Lakas ng Bayan o kung PDP Laban Action Bray. Ang nagpapili man bilang alkaldes nag-file sa iya Certificate of Candidacy sa Oktubre 6, 2021 sa idalom sa Nationalista Party amo si incumbent Bacolod City Mayor Evilio Leonardia. So duhagi lamang ang nag-file sa ila COC para sa pagka-alkalde. Amo na kita action ba nga one-on-one bout o kung one-on-one match. No? Sadya gid eh. Alkalde ni sundanay ni sila nga duha nga nag-file sa COC. Abi ginahan naton may mahingagaw pa sa ikapito kung ikawalong adlaw ang filing. Pero sa nagtakop na ang 5 PM nga deadline, wala sang may nagdugang. Gusto giguro nila gaan sang sansang duha, no? Why na gid man kay bisan sino na malanguro magulo intra di kun why ka sang makinarya di no nag-usay ka lang sa panahon maksyon diyan. Yes, so this is incumbent versus former congressman Action Bray. Amo ning ang tribo pula kag tribo puti. Dali gid lang ha.
Talagid lang. Ang imo action ilring nga kwano kay ang ngalan ni Congressman Albi Benitez, Mayor Bing Linardia, gyapon likod siya na ha. Doon pati ako pagbasa ko ano ngayon ni Benitez Bing mangyapon. Sige, action diyan, go ahead. Go ahead. Yes, no? Ikaduha, action election vice mayor. Para makita nilang itsura, kay Miara, kita daya preparado sa action itsura nila. Aha. May 3 action bray nga nagpapili, vice mayor, kaya nag-file sila COC. October 5, una nga nag-file sa COC, sa idalom sang Partido Demokratiko Pilipino, Lakas ng Bayan, o kung PDP Laban, si Anay Councilor, Attorney Cesar Distrito. October 5 na siya nag-file. PDP Laban, iya siya nga party. Pita Okay. puti ni siya action dahil nga grupo, no? Aha. October 6, 2021, nag-file sa iya COC sa idaloman sa Nationalista Party si incumbent Vice Mayor Elcid Familiaran. October 7, nag-file sa iya COC bilang independent candidate sa pagka-BC Alcalde si incumbent Councilor Wilson June Gamboa Jr. Bo, No? timang nga mga ngalan action diyan, for timang nga mga tao man. Baskugan man kay bisan si Gamboa wala grupo pero dumigin himo ni sila forma sila gitawag nila nga group of willing Aha. mga grupo sa mga independent candidate nga nagahugpong para ti sila man ginupdanay Aha. at magano sila nga first action bribe para sa pagpakilala sila kagulingon sa publiko. Hinali action diyan dumaog na isigang buwa gani ng independiente, believe naging ko sa mga strategiya nga pagahimuon niya mo, hamakon mo tumbahon mo yang former councilor nga may ngalan man, kag subog incumbent vice mayor man nga si Familiaran action diyan mo puwerte. At yung mangita, gisla kay tinibulubastog man nga tiradang 3, Distrito, Familiaran, Gamboa. Puwerte nga sambuwa sa tatlo nga ini. Oh, amo ning mahambal tiya nga ang isa di do, hindi mara inaway yang ang isa ni pigaw ni. Duwa lang gining grabe di baskog pero ini subong niya tatlo gini sila kun ako maglantaw ya puro ni tanan mga baskugan. Yes, Action Bray, no? Si Distrito, former councilor, incumbent Vice Mayor Familiaran, 3-termer, no? Kagsaran si last term na councilor man, si Wilson June Gamboa Jr. Katuanta, ang pagkakonsihal anay, no? Sa konsihal, actually, Action Bray, ang sa record diri sang Commission on Election, na 38 ka mga nag-file sang ilang Certificate of Candidacy o kung COC, no? Nga mga pili konsihal. Ang breakdown sini, isa ang nag-file sang unang adlaw, wala sa may nag-file nga ang nag-file sa ikaduhang adlaw. Ikatatlong adlaw may isa nga nag-file, duwa sa ikapat nga adlaw, 13 sa October 5, 12 sa October 6, 7 sa October 5, ako 5 sa October 7, kag 5 subong adlaw. Ang mga nga pangalan ngayari sa listahan sa Aksyon Radyo Bacolod in no particular order o kung wala ni napasunod in alphabetical, pero napasunod ni sa adlaw kung saan o sila nag-file. O kumbaga nag-base kita sa adlaw action diyan. Yes, amo na di ka medyo anong strict biyang ginbutang na nga platform o sistema diri sa aksyon ng niya ginubra, no? Nagpapili mga pangalan, Alan Arroyo, isa ka anay OFW. So di ko magsala si Alan Arroyo nagpapili independent, last year nagpapili manini siya, no? Do ako gini naka-interview man sa iya mo. Oo. Ikaduha diri sa Risanta si Attorney Mark Steven Mayo nga nagapapili sa idalom sang Nationalist People's Coalition o kon NPC. Ari man diri nga sa listahan si Joel Aujiro nga nagapapili independent. Simple Distrito si Pao C. Bartolome Orola Sr. Al Victor Espino, Sonia Verdeflor, Celia Flor, Jason Villarosa, Patrick Lacson, Vladimir Gonzalez, Jude Tadeo Saison, Jesus Claudio o kung si Calao Pontevilla, kag Homer Baez. Ining mga pangalan nga ini, sa idalom ni sila of course sang slate ni sa napapili alkalde na si Congressman Albi Benitez. May nag-file man sa October 5 nga isa ka independent candidate si Walter Hermosora. May ari pagid reaction Bray, nag-file man sa October 6 naman ini sila ya, Cindy Rojas, Israel Salanga, Rinicito Novero, Archie Baribar, Carl Lopez, kag Dindo Ramos,
sila ni Lunsay mga incumbent, but sila nga nakapangalagad nga daan bilang konsihal. Ari man din nag-file si city administrator, resigned na ni siya, Aha. anay Councilor M. Ang, Marlon Solidom, anay ka Barangay 18, Kapitan, kagkaroon incumbent kagawad sa Barangay 18, Jonathan Diaz Jr. Kashmir Montalvo. Si Kashmir Montalvo sa anay ni sa Information Technology. Ed Guillem, anay presidente sang Central Negros Electric Cooperative. Chris Rongon, Christian Weber, Action Bayan ng Katabili Independent. Aha. Jeffy Aud, Rico Villafuerte, Independent. Eduardo Padillos, nga una independent, sang ulihi, nag-ilis sa partido sa idalom sang Partido Federal ng Maharlika. Attorney Cesar Bilore Jr. nga kahapon nag-file. Aha. LR Contreras, independent man ni kahapon. Subong nga adlaw ang nag-file amo ni si Ricardo Canotan. Ito ba, amo ning kano pro inchik, no? Pero may nakitaan ko diyang kano ni action dyan or Weber lang apelyido, ha? Si Weber niya. Oo, pero Pinoy lang eh, Pinoy. Pinoy na siya. Pinoy lang, sige, sige. Christian Weber, iya nga pangalan, no? And then si Ricardo Canotan sa idalom sang Aksyon Demokratiko nga partido. Sus, nakibot kabi ko action radyo na. Hindi Ang partido lang ni nagapapili presidente nga si Manila Mayor Isko Moreno. Okay. Oho. So amo nang sa listahan kadiri sa Aksyon Radyo Bacolod sa mga nagapapili, no? Councilor at sa liwat initial ni sa nga listahan Action Bray. Yes. Dili kita kay mamba sa iban una way pero may makontra kay Congressman Greg Gasataya sa pagka-congressman. Galinumba sila. Pinalumba sila sa second to the last day of the election of the filing the COC na ginawa ang attack. Kasi October 4 pa yan nag-file ang COC si incumbent Lone District Representative Greg Gasataya sa Nationalist People's Coalition o kung NPC nga partido. O sa uli, nag-file ang COC kahapon October 7. Independent ni ang isa ka 49 anyos na lalaki, residente sa Paglawan Village, Barangay Mansilingan, pangalan nga si Romy Gostilo. Anong profesyon is next dyan man? May self-employed lang sa Action Bray. Okay. Ikatatlo ka nag-file, si Anay Police Colonel Wilfredo David. Independent ini siya, pero last year nagpapili man ini sa Action Bray, no? Sundanay ni sila last year ni Arroyo Nakakaagi ko ng interview sa iya. Last year. Yes. Ang ika-apat, former consultant, general manager, sang Bredco Port. Kag ginakuno-kuno Action Bray nga milyonaryo man kuno, negosante. Ang pangalan, Danny Atayde. Ano ni sa mga pamilya mo at nga mga artista man? Tiyo ni Saxon Bray, sang tantog na mga artista, nga si Arjo Atayde, nga makita nila sa ang probinsyano na bilang nga pelikula, kag tiyo man sa Nicolene Garcia. Ang asawa naman ni Billy Crawford, mo na? Ang asawa ni Billy Crawford, kag brother-in-law ini siya, ni Sylvia Latorre. Pwerte, mati. Doon na pamungol ko, Bridco to? Bredco, consultant. Subong ni o resigned na? Former? Resigned, Anay. Anay, okay. And then, ang pinakauli, isa ka civil engineer na si Narciso San Miguel. So, 5 ang nag-file siyang certificate of candidacy para sa pagka-congressista diri mismo sa may Surad sang Bacolod, liwat, suriton kong pangalan, incumbent Congressman Greg Gasataya, Romy Gostilo, Wilfredo David, Danny Atayde, kag Narciso San Miguel, Action Bray. That is for Congressman, na kung diri mismo sa Lone District of Bacolod. Si San Miguel, suriton ko lang, sa idalom ni sa San Federalismo ng Dugong Dakilang Samahan Party. So meaning hindi siya independente, ha? Hindi siya independent Action Bray. Sige. Ano may tingaw connection dyan or why man? Ari ang confirmation ni Attorney Katrina Kanya kag kung ano ang matabo after sining pagpa-file nila sa ilang certificate of candidacy. Kag ano matabo kay hindi pa ni final, idalom pa nila sa Legal Department sa Commission on Elections sa Manila
ang mga dokumento, ang limang kopya sa COC ka mga attached document for proper nga checking action, Brian. Sila na total na sa COC. So, ang total nato, meron kita 5 sa congressman nato, 2 sa mayor, 3 sa vice mayor, and 38 naman ang aton nga nag-file for councilor. Anong matabo sa after event? So, tomorrow, mapagwa kita sa initial naton nga list nila, and the candidate and the aspirants will be coming over to check if may mga corrections sa aton nga pagwa nga list. And then afterwards, ipadalain na naton sa Manila ang aton nga mga COCs and also ang aton nga mga list of aspirants naton. Hindi ako ba sa initial list after? Yes, ma-post na sa ang aton COMELEC na mag-post after ma-evaluate sa law department, ma-post sila sa official na website ng COMELEC. And then the aspirants will have until November 8 to file for a petition to correct, for correction of the name to appear on the ballot. And then afterwards, i-finalize na dayon, mapagwa na siya ang final na judge na list. Action Vice Attorney Katina Kanya, ang election officer sa syudad sang Bacolod. So meaning action dyan, ang mga names nga ini sa laon pa ni, no? Sa laon. Yes. May posible- Depende Action Bryce sa document submit nila. Okay, although nga tigin bato ng ilang sining nga dokumento pero sa laon pa sila liwat, may tsansa pa ini nga iban din madula. Abi kung daw hindi gin man sila, ang paintindi ko ang kapable ka capable ka magdalagan or ano nga sitwasyon? Kung sa mo sa sitwasyon Action ba, usually kung sa mga local, ang pagpapakainan ni Attorney Kanya, Duway naman though ano? basta ko nagpal ka COC, tiyag sa local nga posisyon, do dakot sansa, wala naman ang ginakabing innovations candidate. So dito na lang niya sa nasyonal yung mga presidente, senador. Okay, ang isa din nila ka-qualification, dapat may capacity ka nga makampanya mong makalibot ka Action Bribe. Di pa small community, kung according siya nga local, ang mga Bacolod, di do posible lang man para sa isa ka kandidato. Sa local to, diba? Hindi man na ginasapak na sa nasyonal. Presidente, vice-presidente, senador, kag mga party list, maybe, guran, no? Yes. Sige. Ang Action Bribe sa may syudad sang Bacolod. Sa Iloangco probinsya sa Negros Occidental, Action para dyan. lamang sa mga provincial posisyon. Action dyan? Yes. Balikan ta lang kami. Buo ko na yung akon nga commercial anay. Kaya para karon medyo maka-adjust ko to dobla. Para mahulat-hulaton tang probinsya. Dugay-dugay. Yes, Action Bribe sa Pagtagapon sa patrol at taglibot sa Bacolod Action Jan Diaz. Una sa Action sa Bacolod Action Radio. Action firing line. Partial pa lang na ha, nga mga ngalan diri sa Bacolod. Pagbalik ko karon dugay-dugay, sa probinsya naman kita. Kay sa probinsya to may ara enkwentro nga ti kun ako patulukon mabakod man ini, no? Hindi naton pag i-put down ang isa ka personalidad sang tawo nga nagpapili abi nga hambalon yung away niya. May gini. No, hindi pag amonta sina kaway ta kabalo ko nanong abilidad niya. Action firing line. Kinahanglan ni appreciate tani sila, dawaton tani sila kung hindi ka man lang magbuto, hindi ka lang magbuto ya Pero kung hambalon mo yung nga amuni, muni mo na, nag-usay ka lang sa panahon, amo na abi, dapat ipa-iway tanan, no? Action firing line. Sige, pagbalik ko dugay-dugay mga ka-action plus tartang sa probinsya na naman. Okay, ti last day naging man lang subong, gusto tayo pabalo sa inyo kung sa day sino ang mga ini. Action firing line. Kurang ini nga bahin sa aton nga pagpangalaga, ginadulong sa aton Action Brian Warden. Action firing line. Kang balita to action Jan Diaz mga kaksyon, ginadulong gid sa aton sa Firing line. relax lang kay mabalik ko dugay-dugay. Objective. Balanced discussion. Fearless comments. Action firing line. Carmelo Garingo, good evening, Sombray. Jonathan Diaz, 100% malusot gidna. No na agravante ara sa Himamaylan, si Almira Lima Lazarte, Florencia Villacampa, naga-monitor man si Matinion, si Ricky Soriano, si Ami Rivera, Star Mayo, good morning, Sombray, pink color, new color, have a good weekend and God bless you always. Salamat.
Virgil Pinda, good evening, Action Bray. Monitor always from Celine Homes. Kag shout out, Action Bray, sa kumari ko na si Enriquita Buro sa may East Homes 3. Kag Jennifer Hormigos sa may East Homes 1. Stay healthy always and God bless you and your family, Action Bray. Salamat. Likewise. Si Aimee Crisostomo Marquez. Good evening, Action Bray. Nakakadlaw man taba. Watching from La Carlota City. Si Antonio Bironio, may gabi Sumbray, watching live from San Gabriel, Macabebe, Pampanga. Bao, salamat, gid. Nanyon le, ari naman siya ako na idol, nyo le, no? Ang balya ha, nakatawa ako sang muong sa pisot. Tangso sipon ko. Muong. Virgil Salgado, good evening. Si Joy Harabi Pelicario, naga-monitor sa Santa Maria, Bulacan. Virgil Fulgencio Susana, si Ana Sinoro, Virgil Ligaspi Coluso, abi ko, pangsot. Pingsot pa. Di pingsot na hindi namin, kundi pisot. Junior Mainit Riho, naga-monitor man. Si Paul Spit III. Dennis Richard Di Boroma, Moriong. Yeah, muong lang to, di pa doon di halata, no? Si si Joe Fran Sorongon Sr. nag-monitor man sa Barangay Tangob, ano? Salamat gina. Sige. Domingo Guancia, Action Bryson o nga politiko kilala mo nga may word of honor. How? Thanks. India. Ang namin ko yung ang pagpapili pa lang. Ang pagpapapili pa lang. Atuod man na sige, batunon ko na iuwain kong gakontra. Ang tanan butigo, no? Imbang Jokampag sa Brido, hindi na niya maintindihan ang politika sa Pilipinas, pero ari sa aton kamot ang sabat. Husto giniya, sir. Bisan magkinaano na sila ang bullpen nyo da amo nang manduin nyo, sir, kag tagipusoon niya. Si Ana Sinoro, wow, very expensive. Grabe ang relo. Si Nonoy, banat mayo. Ngalot naman si Aling Linis. Si Linis, subong kag Cisco Moreno, mo yung binaisay. Amanya, korek kag Gidakson Bride, no? Elizabeth Malaka, Magala, nag-monitor man, or Gamala, thank you, Gid. Si Francisca Puso Madiraso, Milili Oligo into anay nga ang mga tao halin sa pagdalaga ni Duterte ang tao into anay. Okay, si Hanilyn Vasquez. Good evening, Sumbrayan. Watching from Barangay Cabo, ginatamyaw ko si SG Salvador. Virgil Legaspi Coloso, nag-monitor man sa Bago City. Romy Castillo, good evening, Sumbray. Gamonitor sumbong sa Barangay 29. God bless. Thank you, good. Si Jacqueline Marino Araman, evening ko na ba kulod nun George Gargasira, nag-tamyaw sa EFC members. Jimmy Senior Latido Araman, thank you again sa pag-monitor. Balikan tabi sa dalom diho. Si Ters Vergara Sancho, si Moises Padilla ni siya. Chris Vilma 3 years nag-monitor sa Estoms 3. God bless. Araman Silvera Hilogo, nagalantaw live sa Charito Heights, Granada. Thank you, Gid. Carmelo, okay, nabasa ko na. Sige. Ang iban di ko makuan, malabot, kaya naglumpat siya tungod sa paggutok. Pero check ko na biho, kung ba si makabulig, kung makitaan, kung din iban yung mensahe, no? Talagid lang, ha? Mga ka-aksyon ang way ko mabasa, check ko din sa piyang side niya, kung sa cellphone, abe. Basi pa naman lang matukiban ko din kang mabasahan ko din ibang nga mensahe. Okay, ari gidi, no? Ariyo. Si Madam Veronica Santillan Manukan, salamat, gid. Si Homa Lomina, good evening. Roberto Caraballo, good evening, Sobray. Tabuan niya dekada 80. 1620-00 na ina siya, hindi na bagay patiniron sa kalendaryo. Okay. Atong kwan, nagpa-time lang. Joy Harabe, okay, nabasa ko na kaina. Ari iba, no? Si Nimisha Ruques, naga-monitor man from Barangay Tangob. Joby Monares, thank you again. Noel Amar, si Bright Amyaw ko lang,
akon friend na si Vanessa Mayo, Jinky Daylagdon, Milili Oligo, Alex Montesa, John Season, Yvonne Boucher, Bia Jonathan, Dennis Richard Tiboruma. Si Lovely Princess de la Peña, naga-monitor man. Hi lang ko no, good evening lang sa Roto family sa Antipulay. Maria Teresa o con Teresa Hofilinia. Si Jofran Sorongan Sr. Nabasa ko na kaina, no? Sige. Okay, sige. Ari si Florencia Villacampa sa La Union. Thank you, Genda. Thank you, Genda, sa pag-monitor. Si Grazel Doroteo Latuza. Good evening man sa Bagong Silang, Purok Bagong Silang, Barangay Estefania. Thank you, Gid. No? Thank you, Gid. Sige. Ang iba nagalumpat, abi. Si Julio Salido, just monitoring Action Bri, happy listening to Faith Charity Tomaro, Rosarial Emilu, Gabayuyo, Cherlyn Paviliaro, Lorely Asignacion, Susan Halwin, Maristela Piliejo, Hormigos, GT Latuza, Mark Allen Camiron Margalio, Edna Idulan, and Clarence Mayoy Parohilio. Salamat gid sa pagmonitor. Si Juan, si Rhea Mila Ladjo Araman, salamat gid. Sige. Si Naeng Lens, uti-uti gid sa kadlaw sa ngaton kay nga mga abbreviation to tublaw ang tandem nila nga duwa, no? Sige. Send lang paki-share sa aton nga live please para at least mabasa taman ng makabasa man, makapamati mang iba nyo nga mga pod, no? Si Sir Dennis Perma, nagamonitor man po, salamat kay Sir Densa sa Barangay Singkang Airport. Thank you, Gid. Si Marlon Menerales, good evening, Son Radio Bacolod. Greet ko lang akon apo Juliana, happy first birthday. Thank you, Gid. Wow. Si Chivel Bambi Ramos Hestosani. Good evening, Action Brian. Monitor gid ko diri sa La Carlota. Siri, tabiyaw ko lang Carol Montoya. Si, okay. Dali gid lang. Amo ni problema. Ako kay once gini magkuhan sila. Si Bibing Dagia Bautista Araman sa 39 Lizares Mag-aksyon. Si, okay. Diri sa Dalomonto. Si Inday Blaza. Aha. Si Marcelino Pamolino sang Pontevedra, naga-monitor man sa Barangay Pandan siya. Barangay Pandan. Si Michelle Sayo Himiroy, good evening sa Brian, gatawa man ko sang pisot. Monitor lang kami di barangay man sa Blaya, Isabela. Sige. Para makayuhom ka mo di pwede ka sagit, iya ka seryoso sang aton niya nga mga hambal di. Si Star Mayo, nabasa ko na kaina. Good morning, Subray. Gapink, nabasa ko na kaina, no? Sige, ma-relax lang ko kadaliha para makapahuhay ang akon nga puwak. Kaya masinggita naman takro pagbalik ta. La 7:56 mga kaaksyon. Di ka mo maghalinda, dala lang ka mo. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kagkrisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad.
Aksyon Radyo Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga tuloy ang peace yan ang gusto ninyo. Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang nariyagan sa manager ya, yung ngalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Connie po, ang naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Campo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na naman-amat ang kamisulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Action Radio Bacolod. No? Kag baptism of fire to my part because the year nga nagsulod ko ito kadagdamo ko dito at that time no po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So kadagdamo isa nagtabo dito no. So that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang nag-rely gid or salin sa huna. Si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad Aksyon Radio for Open Standard Sam las 8:02 na kita. Aksyon Firing Line. Antes pa naman tarang ginaya-endorso naton sa inyo ang Aksyon Firing Line.
Antes pa naman ang tanang makaaksyon sa sugpon nga balita ng aksyon John Diaz, may ilang kay Nonoy ka uplong, trahe kay Madam Grace Ortiz dirang misis niya ang ilang kahapon ang mga naistorya ko kahapon mga trahe family kag ang mga Gardusi family sinong siyas da sinong dodong da kag ang ato mga girls kahapon nga nakatuking-tuking tada sa barangay da salamat gid. Action firing line. Kag iban pa mga kaaksyon. Si Manong Ibaya, Sige. Kag naga-monitor man si Matinion, naga-monitor si Nanay Jutay Tatay Dolfo, si Madam Janice daw mitmit, kag husband niya naga-monitor sa sining nga mga tinion. Action firing line. And si John Acosta araman naga-monitor kay Inday Ivy Kuno Alvarez, salamat gid sa pag-monitor. Si Maria Co Araman, Rogelio Lakang, good evening Sumbray, monitor lang kami di sa Handumanan. Sige, salamat gid sa inyo. Sige, balikan ko section dyan. Kikaina, sa Bacolod lang to, syempre, highly urbanized city Bacolod. So, kinanglan tagid ibalita. Right now, ang aton nga balita, kabilugan nga Negros Occidental, monitor kamuda kung sinong butohon yung gobernador, vice-gobernador, kaga mga board members ninyo kag kongresista na dira lang asta sa mga alkalde padasunan ta lang na dira lang kita anay asta. Action firing line. Balikan ta ang patrol with Action John Diaz. Action John? Yes, Action Bray, balik diri sa patrol, Yari naman sa may probinsya Negros Occidental. Actually, sa mga gabi si Attorney Ayan Lee Anonoria, ang election supervisor ng COMELEC Negros, ang nagpagwaya sang listahan opisyal sang mga nag-file sang ilang certificate of candidacy. Pero para mas plastado, listahan mismo sa database sa Action Radio Bacolod. Sa pagkagobernador, ang ginalauman sang tanan nga base ma-file sang COC nag-file gid, Kay tatlo ang mga nag-file sang ilang COC. Una nga nag-file sa unang adlaw sang filing si incumbent Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson nga nagapili sa idalom sa Nationalist People's Coalition NPC Love Negros nga grupo aksyon na bakit siya ang nag-file na sa iyang COC. Oktubre 8, 2021 nag-file sa iyang COC bilang isa ka independent candidate ang isa ka housewife na residente sa syudad sang La Carlota na si Maria Socorro Okada. Ikatatlo nga nag-file sa COC last na day gid naging agaw gid nga nag-file sang iyang certificate of candidacy amo si Anay City Administrator kung Bacolod City Administrator Attorney Juan Orola Jr. O kung na mas kilala sa tawag na John Orola Jr. Action Bray. Kag anay kongresista man sa syudad sa Bacolod Action John. Yes, anay congressman sa idalom sang federalismo ng Dugong Dakilang Samahan o kung PDDS. Why na tong PDP, PDDS na iya? PDDS, yes. Suliton talaksyon dyan liwat ang nagpapili again ang aton subong incumbent nga governor Lacson, Okada kag Orola para klaro Yes. sila. Duwa ka O, isa ka L. Okay. Mapili lang na sila sa tatlo, Kon Vice Governor. Basahon ko di pa sunod lo tawag sila. Lo, tawag pa nawag sila Lo. Lo. Sige, go ahead. Vice Governor Dua ang nag-file ng COC. October 1, 2021, nag-file ng COC sa idalom sang NUP Onega si incumbent Vice Governor Jeffrey Ferrer. October 5, actually nagbalik ni siya mo kay October 1, nag-file ni siya. Galing kay tikulang yung requirements, nagbalik sa sang October 5, na kompleto yung requirements, naka-file gid bila sa agad mapapili bilang vice-gobernador sa probinsya sa Negros Occidental. Amo ni si John Ray Gargarita. Amo ning taga La Carlota? Taga Binalbagan. Binalbagan. Taga Barangay Progreso, Banwasang Binalbagan, 31 years old. Nagadwar sa kurso nga Bachelor of Science in Criminology. Si John Ray Gargarita. So duwa, may kontrada po ang sa Vice Governor Action Bray.
Board member kita, First District, nag-file sa unang adlaw, October 1, 2021, ang duha ka mga incumbent board member sa idalom sa Nationalist People's Coalition Love Negros nga partido, si incumbent board member Araceli Somoza, kag incumbent board member Romel Dibulgado. Wala naman iba nga kontra, kumo sa kada distrito, duha ka tiglawas, tining duha survey na ni. Di pa panihol na lang ng ila, ya? Oo po na yun. Unahin na lang sila kung may palapit, ikaw na kumusta lang no? Kuha nila, pero dapat malibot gini sila action dyan. Hindi pwede nga wise la kontra magpulong ko. Daw may karistoryahan, tani kaya may porsyento na nga dapat nga malabot mong buto mo. Yes, no? Second District, ang nag-file, duwaman ka mga incumbent board members. October 1, nag-file sang COC sa idalom sang NUP Onega. Sa incumbent board members, Merhan Samson, pinaagi sa iya nga tiglawas o kung technical assistant. Kaya itiway ni siya nakapal personal mong sa first day gito. October 5, nag-file man sang COC sa idalom sang NUP Onega, si incumbent second district board member Sixto Guanzon. Why man ni siya action by nag-file sa COC? Two representative man ni siya, ang nag-file ni si Judge Francis Guanzon. Why man ni kontrang duha? Ang duha, why man kontra. Baka namin, no? Dambal, ang iba ni mabod member, mabal namin inyong sitwasyon, no? Basi, mahayog ang serbisyo nila sini o kung ano man? Tambot lang, kay ti first, second district, do, amo ginitawag ko nila ka strong north. Amoning, okay. Ito amoning pagpalanggaanay mo sa, kita mo, ang first district, puro Love Negros. Ang second district, puro Tanan Yunega. Oo. Sakto, no? Love Negros sa Gunega, glitod. Third district, ariyan ba nila do malugtapos na way giniguro kontra. Sa ulihi, may nagwa nga mga pangalan. Apat ang nag-file pagka-board member sa third district action bribe. Third district, una nga nag-file sa iyong certificate of candidacy, si incumbent board member Manuel Federico Conmanman Co. October 1 sa idalom sang Nationalist People's Coalition. October 1 man nag-file si incumbent board member Andrew Montelibano sa idalom ng nisayasang Partido Demokratiko Pilipino Lakas ng Bayan o kon PDP Laban nga partido. Incumbent ining duha. Incumbent ining duha si Co kag si Montelibano. Pero kahapon October 7 naglusot ining si Juni Oxida. Independent candidate taga syudad ini sa sang Silay. Ang impormasyon dito sa interview siya nagapaminta ini siya pintor, artist. Okay. Tag do nagaimo kutsinta, no? Magambal kita nga pintor action dyan, ano, sa mga building or lain man ng artist mo nagadrawing kaya? Do ka-drawing na sa action blind. Okay, sige, okay. And then, ang ikaapat nga nag-file sa COC, ang munisibong adlaw, si Antonio Barelo Jr. Dain man eh. Si Antonio Barelo Jr., taga Banwa sang EB Magalona. Tag-ini siya action bray, isa ka-anay college teacher sa University of St. LaSalle. Actually, may doctorate degree na niya, no? Doctor, panawag niya Dr. Antonio Barelo Jr. So, apat na nag-file, duwa ka incumbent, duwa ka mga newcomers, duwa ka newcomers, independent candidate. At least tonight, may ara na sang pulopintahon ng mga butante ta sa second district, ha? Third na action right. Third district, rather, sorry. Yes, ang sa 4th district naman, ang man ang sitwasyon, binila daw, okay na bala, tulutawhay na. Katapusan gali, may nag-file sa COC. Isa ka incumbent, duwa ka pa ni Bagokson, tayo ka mga pangalan. Una nga file, nag-file sa October 1, si incumbent 4th district board member, Jovin Alonso, kung si Jose Benito Alonso, no? Sa idalom sang NUP Onega. Dungan man siya nga nag-file after niya, amo ni ang anay konsihal, sang syudad sang Bago, 3-termer councilor sang Bago nga si Andrew Martin Torres. Sa idalom sang NUP Onega. Subong adlaw, October 8, nag-file ining last termer na ni, no? Nag-councilor man sang syudad man sang Bago, si Gaudete Cleo o kung si Cleo Gaudete Action Bray. Dali lang, do ka familiar sang Gaudete nga inihaw, action dyan? Oo, kabalugi ko pamilyar, si mo ni. Actually, ila building sa una, kagi ko da saka, doon to ko na mo na. Pero may lain, pagi ko na dumduman, di ba amo ni siyang, to na hold up?
Atong sa may auto, action dyan. Okay. Graduate na ni sa Galiya. Graduate na. Graduating, no? Nag-file sa COC sa idalom sang federalismo ng tugong dakilang samahan. So, meaning, ining tatlo, mabakod man ni sigaw dito, kay may ngalan, ini sa syudad sang Bago action dyan Yes, may negosyante ko naman Negosyante na da, oo. Tapos councilor mga daan, last termer man. Pero PDDS din siya abot silingon, upod din sila na Attorney John Orola. Okay. Hindi, may nag-chat sa ato ding PDDS, hindi na iya kuan ha, inang yan lang mga, ano lang tawag siya na gani, iyan ni Duterte. Hindi Duterte, pag inambala nga, dit squad bla. Hindi niya partido, iniha partido. Partido, maning partido, federalismo ng dugong dakilang samahan. Wala klaro honta kay ila diho mga presidente Duterte dit squad ning ilang butang diho sa mga nag-chat. Hindi niya amo. Sige pa nayo nagsudyan. Ang sadya, 5th district, no? 5th district, kung sa 4th district 4, 3rd district 4, 3 sa 4th district, ang 5th district anom ang nag-file sa COC. Gagutok ba? Ginupok ka. Ang agawan nila nga pwesto, 2 kabilog, pero anom na sila. Puro panitanan mga baskugan man, no? Baskugan. Lang. Pila anom, no? Sige, be. Anom. Una nga nag-file October 1, sa idalom sa Nationalist People's Coalition, Love Negros, si Hernan Emmanuel Gatoslao. Anay 2-time councilor, kag SK Federation President, sang syudad sang Himaylan, 29 or 29 years old. Wow. Ako na yung bata ni Saxon Vice Kapapili, karon Vice Mayor dira sa Himamaylan man. Okay. Nga si Raymond Gatoslao. Sang October 4, nag-file pagka-independent candidate si Anton Oxenio, isa ka negosyante. No? Da mismo sa 5th District man, nagpapili man siya last year. Do ika-apat dyan na ni Guru kapapili, feeling ko lang 5. Apat. Do mo na Action Bray. Sige lang bato lang, action dyan. Yes. Ikatatlo nga nag-file October 5 sa idalom sang Lakas CMD. May partido. Ang Lakas CMD, National Party ni siya. Kung magsalasong ng mga Arroyo, Action Bray. Ilan ang nag-file si Rolito Espinosa. Si Rolito Espinosa, board member or board of director ni siya, Canoseco. Timay ngalan. So meaning under ni siya sa kay Congressman Marilo Arroyo da? Posible? Yes. Si Congressman Marilo Arroyo, Lakas MD man na. Yes. Ang ika-4 na nag-file, independent candidate, amo ni si Patrick, para hindi magsala sa ngalan, si Patrick Miguel Montilla. Bauti kilala man Montilla man Mangod sa nganay mayor sang Isabela, kiniging konsyal man ni si PM Montilla Action Drive. Ika-5 nga nag-file sa idalom sang United Negros Alliance sa Cononega, amo ni incumbent both silingon siya ni sa mga incumbent board member, Dr. Rita Gatoslao. Tidwa ka Gatoslao ho? Although inablos sining isa ka Gatoslao Parte daw, sige. At uli nga nag-file subong adlaw, daming 73 years old. Uy? 73 anyos nga residente sang Banwa sang Binalbagan, no? Amo ni Action Bryce si certain Pedro Bulanio. Taga dito ka man action dyan, kilala mo ang name ni Hindi ko amo ginaka-familiar pero grupo ni sa PDDS Action Bryce. Okay. So dyan Orolas sa kwan ini. Line yes. Dra sa nga line up no nag-file sang iya nga COC. Okay. Anong so gid ang sa may 5th district duwali na kapwesto ang ilang pungkuan Action Bryce. Anong background ni Lolo Pedro action dyan? Action Bryce? Anong background ni Lolo Pedro? Ari gina-scan ko diri ang iyang background ni Pedro Bulano, isa ka medical representative. Manager sang Planters Motors Association sang una. Kag Board of Directors sang Planters Association of Southern Negros. Kag Barangay Kapitan sang Barangay Playao Binalbagan sang 1988. Baka da mo gali sang inagyan man. Yes, no si Pedro Bulanio, no. Mga Gatoslao, Hernan, Oxenio Anton, Espinosa Rolito, Montilla Patrick Miguel, Gatoslao Rita, kag Bulanio Pedro.
So, duwa lang pwesto. Sa 6th District, duwa lang ang nag-file COC. Doon sa may incumbent. Si incumbent board member Jeffrey Tabula, sa October 1 nag-file sa idalam sa NTC. Tapos si incumbent board member Valentino Miguel Alonso, sa October 6 na nag-file sa COC sa idalam sa NTC Action Bray. Congressista kita, congressman, nag-file 1st District, incumbent, siya lang man ang nag-isa nag-file pagka-congressman. Incumbent 1st District Congressman Gerardo Valmayor Jr. Bao, sulo-sulo man eh. O, sa idalom sang NTC, tulutaw, hay na ni Action Brian. Why na ni? 2nd District, Alfredo Marañon III. Siya lang isa nag-file for congressman. Sa kay City Mayor sa Subong, pero nagpapili siya balik bilang congressista Action Brian, no? 3rd District, ang Balilao, kinaway na kontra. Pero sa mga adlaw, may nag-file. So, meaning may kontra si incumbent 3rd District Congressman Kiko Benitez, nga nag-file sa October 4 sa idalom sang NPC Action Bribe. Ang kontraya, amo ni si Bernard Terrares. Bernard Terrares, isa ka negosyante, dira sa may sulad sang Victorias, sa idalom Action Bribe, sang partido nga PRP. Ako naman ibla ang Republic of the Philippines. Ang iya nga partido, iyan ako gidang clear. Kay iyan Action Bribe National Party. Kamo sa bilang partido sang grupo mo tubla sa ang kilala to sa Iloilo nga napabili mayor. Si nung John Capulot? Oo. Do ang iya ni ngalan sang partido nila is RH, itong pangalan sang i-confirm ko gino ang bilgi nila rere. Ang iya partido is Reform Philippine People's Party o kon RPPP. Dugay na nga mga kwan eh. Nagdulula na ni Subong, nagtululuhaw liwat, ginpabuhi nila. Yes, Action Bray, no? So, amo nang iyang partido diri Subong. 4th District, si Juliet Marie Ferrer, incumbent, wala sang kontraman. NUP Onega, ini. 5th District, yan, amo rin sa Jakay Brudakod man, no? Ang ekwentrohan ay na naman 5th District ng Japon. Nag-file sa unang adlaw, October 1, 2021, si incumbent Congresswoman Maria Lourdes Arroyo Lisaca sa idalom sa Lakas CMD ni Action Bray. Ang nag-file sa October 2, si Anay Kapitan Anthony Havilosa, dala sa sulad sa Imanaylan. Ang iya sinidi nga partido independent ini siya, no? And then, ang pinakauli nga nag-file sa buong adlaw, si Anay Negros Occidental Vice Governor, kag Anay Negros Occidental 5th District Board Member, kag isa man ka-opisyal sa Sugar Regulatory Board, nga si Attorney Emilio Berardino Bino Yulo. Porte nga mga ngalan, tatlo gineksyon dyan, no? Asong agis ni? Oo. Ito si Attorney Yulo, bulubakod man eh. Ang Habilosa ni, kilala mo na da mo. Oo, dami sila Mailan. Kaya mo ning tatlo sa 5th District, sa 5th District, daw damo-damo, ganyan nagpapili, no? 6th District Action Bray, wala kontra. Nagabalik dira, 6th District, si Mercedes Alvarez, Chideng Alvarez. Ano naman ni Dason ay nahigdaan niya man? So, una karsada lang to mo. Subong, basi ano na. Action Bray? Saling ko ano naman ayhan nga proyektong higdaan niya ni kisang niligan ang proyekto yung nga dalan, naghigda ni sa tunga dalan. Oo. Pag uli medyo tapos-tapos ganang project sa da, nga gina national project actually ti ginabuligan niya. Humigda sa tunga dalan nga mga picture Ti Subong basi sumikat to eh. Ang bati ko ang iya Subong tutukan kay total wala sa kontra din, no? Pero ang bala tutukan niya kuno kay di ba nagbata ni Action Bray kapid. Okay. Pinabudayan sa Action Bray magganobla sang breast milk. So isa di kang gusto is magpatindog sa isa bala ka institusyon or may mo abi isa dira ka ahensya na mo ni magka-supply sa mga breast milk ni Action Bray the milk industry. Ti mayo. Abi ko gani mapati. Kaya iya ko pong galing ang pangalan, Mercedes Alvarez Lansang. Lansang? Kayo nakapamana na eh. Oo. Manay si Major Lansang sa Philippine Army. Former Army ng Banas niyo. So, ang Action Bray sa tanan ng mga congressional kag district provincial posisyon sa Negros Occidental. Buwasa aga, according kay COMELEC Supervisor Attorney
Ayan Lee Ananoria, maaabot dira sa may Comelec office ang mga election officers ang tag sa Kamabanwa kag syudad. Idulong nila Action Bray ang mga listahan sang mga nagpapili o kung nag-vice sa COC sa Kamabanwa kag syudad. Sige. So balantayan ni Buwas kay ti ang ila di ginabantayan kay gusto ya unahon kwaon ang mga COCs sang 5th District Action Bray. So buwas sa gabi, bantayan nyo from 1st District down to 6th District naman mga alkalde, vice-alkalde kag mga konsihalis ninyo. Bantayan Yes. nyo din. Kay bisan si Attorney Ananoria doon nakibot sa mga nagkakatabo dito sa 5th District. Porte gito to sa Sursubong, no? Basta lang, porte ka mga laggo sa mga ngalan nga nagtinuhaw sining mga last minute, to? Okay, kay na, nakisubong adlaw nag-file no? Hindi na ginawa ang mga mother and son tandem, mag-asawa, daughter and father tandem. Porte, no? So, na sa 5th District, sige, na-reveal na tayo mga pangalan kaya gusto yung official nga report or record action, Bray, no? Mayo kay tandem, iya. Dito sa kay Kuanya, sa kay Chavit Singson, ya, kontra ya bata, ya, Vice Governor. Oo. Do tayog pag itong ila, yung gakatabo sa ila itong lugar, no? Hindi ba doon sa may Himamaylan, the Vice Mayor, Gatuslaw man? Okay. Si Raymond, kag si incumbent Vice Mayor Gatuslaw. Okay. Balaan So, na boss. sama balaan sa Action Bray sa listahan diri sang Comelec office province. Sa Attorney Ananoria, lipot ginamang. Confirm lang na-close lang ang filing. Yes, as of 5 p.m. today, why close na ito nga filing candidacy for provincial officials. Mga pila subong ang total lang. 33 candidates all in all. 33 COC. Candidates, 33 aspirants filed their COCs. What will happen next then? Anong mula? I will be going to Manila to deliver these COCs personally to the law department for further assessment. Okay, so actually na ang next activity for Comelec is Registration. Action by si Attorney Ayan Lee Ananoria, ang election supervisor sa Negros Occidental. Tagitagikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action Jandia. So nasagot na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action firing line. Salamat aksyon dyan sa kumpleto ng mga pangalan. Why pada naton nadala ang mga alkalde ninyo kiti hindi ba naton masikop ni tanan-tanan. Ipasa pa nila gikan sa mga lugar nyo dira may mga Comelec kabuda sa Banwa kag syudad. Ang tanan nga mga ngalan nga naka-file da sa inyo, ipasa nila ni sa provincial Comelec kag busi si on tani buwas kag isa-isahon tani. Action firing line. May mga banwa kag syudad iya nga ti wala man enkwentro mga alkalde kag vice-alkalde nila mo. Actually kung wala enkwentro daw wala ka challenge wala daw ay daw mga tao daw pigawan na yung mga butante mga musina kung wala sang enkwentro. Ang may enkwentro lang sa mga konsihales abe doon di gina malikawan iya. Pero may ara iya sang alkalde, vice-alkalde why enkwentro? Tido ka kwando ka linong. Action firing line. Oo, do kalinong sina. Pero ti amo nang amo na ang senaryo sa lugar nila, maybe guro ti mayo ang practice, mayo ang produksyon, mayo ang panghimanwa, panggobyerno, tinga kontrahan mo pa abi. Do amo na bing pamangkot, do amo na bing sabat man sang iban. Now, amo na nga ton sini nga lantawon buwas nga adlaw. Action firing line. Ang parte ni sa mga papili halin sa presidente down to senador, iplastar pa namon kay sa pagka-presidente, grabe sa pagkadamo subong nagpapili presidente sa Pilipinas. Action firing line. Magluwa sa mga big names agin pang mention ko kay na like Ping Lacson, si Manny Pacquiao, Isko Moreno, dira Leni Robredo, Bongbong Marcos. Ini mga ngalan, may madamo pa ang nag-file. May ara sa barangay staff, may ara sa mga simpleng mga waita kabati sa mga ngalan, may mga degree holder man, ibang ganing mga baskog man, galing hindi lang gid sikat. Nag-file man sang ila sini nga mga names, sa ila sini kaugalingon, nga magpapili bilang presidente. Action firing line. Di pabawasan tana, ipaplastar tana isa-isa mga kaksyon, Ang kulay at tatak ay di siyang dahilan. Hanggat marami ang lubok sa kahirapan at ang hustisya ay para lang sa mayaman. Amo man ng mensahe ko Sir El Rey, basta amo sa nga sitwasyon
basta ara ng mga dunot nga mga tawo sa aton sini nga gobyerno, bisan sino pada ang ibutang tada kun puro dunot ang huna-huna kag korupsyon ang una-una, I doubt kung mag-asenso kita. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ang balit. May gabi lang sa kay Mariela Isabel Lopez, mabugnaw nga kagabihon Sir Bry, pero sugod na ang gainit nga politika di sa Pinas. Halong gid ang tanan sa virus ka, God bless us all. Thank you gid madam. Mabuhay ka. Si Michael Singo. Excuse me. I'm sorry. Lamayin. Good evening, Sumbray. Watching live from Alihis. Keep safe always. God bless him. Same to you, Manda. Joel Aligato Himenea. Good PM, Sumbray. Hindi na tuman. Monitor lang si Cityville Estefania. Hindi galumpat siya man. Hindi na tuman. Arere. Good PM, Sumbray. Monitor lang sa Cityville. Estefania, keep safe and God bless. Salamat. Si Ana Sinoro, thank you again. Stay safe always, Action Bry. God bless you and your family. Salamat. Si Ira Feliciano Arivalo Dioso. Good evening, Kabandirang Brian. Kabandirang Brian, actually, Rhea. Action Brian niya, hindi Kabandira. No? Watching live here sa Barangay Hagimit, La Carlota City. Thank you, again. Si Sir Dennis Ambalya Pedro Bulanio, basi siya na di danay ang nagpadalagan sa Enrique anuman. Sige, research mo da, sir, no? Christine Minies Villalubos, taga-monitor man. William Osera Celes Ambalya, DDS, Daladala, Silhega. Beth Villanueva, good evening. Si Helen Cordero Lacangaraman, thank you, again. Sige, Diris Dalom. Si Arniel Gonzalez Ambalya, good evening, Sumbray, daw ka sa diyagid sang eleksyon di sa aton. I hope tani tawhay. God bless, sir. Salamat. Amo ginang aton nga pangamuyoon. Si Maki Mac Araman, si Glenn de Kina Mirabe, greet lang family Mirabe sang barangay Sangkadi City. Si Rodel Vasquez, thank you, good. May gabi do si Ma. You're exactly right, Action Bry. You send nabatian yang hampon. Thank you, good, ma'am. Thank you, good. Noy Alson, ara ba naga-monitor. Sige, pagbalik ta, dako pagin nga balita katon nga i-present sa inyo dugay-dugay, ha? Mas exciting pagin nga balita. Standby lang ka muna, paki-share lang. Jutay lang pasensya kay ti need ginaton mag-play sa aton nga commercial, ha? Sige. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Rupakod nga prinsipyo, reporter handa
kita sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sinsan ang mga kalintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan.
Pagod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Timuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sinsan ang mga kalintangan. Responsable at tagbay. Brian Morgan. Action na Joe Philippine Standard Time, las 8:39 na. Aksyon Firing Line. Antes pa naman ang tanan maka-aksyon, bao gina-endorso ginaton sa inyo para sa ikayong lawas nyo dira ho, ang Blueterna Plus Capsule. Kompleto nga kombinasyon para sa sigurado nga proteksyon, batok sa diabetes kag iban pa, kag subong man ining hypertension mga kaksyon. As 8:40 na, hingagawon ko lang sa Aksyon Marlon Hinoveya. Kay ang ginmensyon to na aksyon dyan kay nang Gatuslaw versus Gatuslaw. I-check ta ni Abi, masulusad dyaman niyo. Pinamilya mo. Aksyon Firing Line. Pero maing gabi lang kay Jinky Dayalagdon, TGIF, The Action Brian, kag Mr. B-Boy Villasor, Star Mayo, and Dr. Matmeo Noel Amar, Alex Montesa, Milili Oligo, kag iban pa. Na? Si Madam Grace Ortiz Boare, gid sila ho. Naga-monitor sa mga gabi nagalantaw sa aton. Hilolanda kay Jarrell Ortiz Trahe. Salamat gid ato ang bata ni Guro kahapon nga kuan ay nga nang kuan ay big boy. Aksyon Firing Line. Si Merly Gonzaga naga-monitor man sa aton nga pagpangalagad, no? Action na dali gid action. Bri, good evening. Basi ma-interview mo si Pausi, please. Hatag number ko sa iya. Willie, best friend niya, Papa Elmer si La Carlota ga-monitor. Sige try lang nato, no? Potson sang estudyante ang maestra ang COVID kag ipadala kay Briones para sa ila mana nga malatnan. Good evening Sumbray. Good evening landa kay Arsenio Pitisa, kagawad sa Barangay Dusida sa Victoria City. Salamat gid. Action Bri, good evening kag ginatamyaw ko tanan nga nagapamati subong kag family Higan kag ang Talavera family kag Clavicelias family nga nagamonitor subong sa una sa balita, una sa ARB. Sige, salamat gid. Thank you gid sa inyo. Good PM Action Bri. Grabe ang strategiya ni Duterte kay si De La Rosa ang ilaging tandem kay Bongo para presidente kay may substitute hasta November 15. Base si Sara, presidente si Duterte, paabot na sila. Abot na sang tanan. Aksyon Firing Line. Las 8:42 mga kaaksyon. Capital Reports. Ari sa Aksyon Marlon Hinoveya ang balita Kapitol. Aksyon Mar, may gabi. Aksyon na Braya mayong gabi, nakasentro sa karon ang palamatinaan kag panulukan sa kalaban nga mga negrense
na 2022 ang paghahambalan sa Quinto Distrito sa Negros Occidental. Kita pagusan sa nagaisahanon nga syudad nga among Himamaylan, mga banwa sa Medalbagan, Hinigaran, Isabela kag Moises Padilla pati na ang banwa sa Castillana. Agon manaksyon bray nga may mga kontragid ang mga kandidato sa pagka-board members, kongresista, alkalde, kag vice alkalde. Do kompleto, no? Ni manakson bray, no? Ang tanong bertod sa 5th district o 5th distrito man. Siguro tamang kuton magsumpray mga tao na ang kalabanan siguro mahambal man ang pabor man sa amon kay parang at least namo kami pilian kag mabatsagan namon ang ginatawag nga demokrasya sa pungsod sa Pilipinas. Gusto gina dapat may enkwentro gida para ang tao ay labot malingaw, may pilian gid sila kung sino man listingan ta naman ni or mo ni muna, da mo na blas. Kag siguro may aragan na guro nga nagahampal Yahoo! Amo nang totoo nga eleksyon. Gusto. Hindi kay seleksyon. Hindi kay panudloon talang kung sino da. Yes. Ang Himamaylan City Action Bray nakaligad nga pila ka mga eleksyon daw amo nagidman ni permi ang nagakatabo. Magpamilya, naga-engkwentrohanay. Ang isa dara sa Himamaylan, nabalaan naman sa kalabanan, Baskon, Gatoslaw, Baskon. Sang 2019, kung mo asumbray matulupan, ang nagpapili nila, ang nag-engkwentrohanay dira alkalde, Carminia Minchet Pasko, Gatoslaw Baskon, batok sa kay Raymond Tungson. Ang katandem ni Minchet Paskon, Raymond Gatoslaw. Ang katandem ni Raymond Tungson, Justin Gatoslaw. Resulta sa eleksyon ng Sombray, daog ang Tungson, kag daog ang iya sa dingaranan mate nga si Justin Gatoslaw. So medyo lutos gawa ni perdi ang sa part sang Baskon, no? Amo to ka tayo mag-Sombray 2019, tapos na tong termino ni Himamaylan City Mayor Agustin Ernesto Tinto Baskon. Kabangtanan nga nagwa patong sumbray ang report nga nagaplano pagkuntani siya na magpapili bilang kongresista sa ikalimang distrito sa Negros Occidental pero why inang sumbray matigayon. Sa baylo inisang nag-decide magpapili na lang bilang 5th District Provincial Board Member kag nag-Marinalagon. First term board member subong sa 2022 nga election action pray nag-decide siya ini si Tinto Baskon nga magbalik papili bilang mayor sa syudad sa Himamaylan. Talo sabi kay Minchet abi no? Talo siya sa nga Iloy nga si Minchet Baskon. So ang gwa action pray balik niya por nga enkwentro sang mga Gatoslaw kag Baskon Gatoslaw Baskon. Ang nag-file kay nagsumbray kundi nagligad nga sinuman ato nauna nagligad nga adlaw nauna nakita sumbray file ang re-electionist incumbent abay subong nga mayor nga si Raymond Gatoslaw. Ang katandem niya same gihapon incumbent vice mayor Justin Gatoslaw. Kaina sang aga nag-file man nagsumbray kandidato balik bilang alkalde Tinto Baskon. Ang katandem niya agsumbray amo man ang running mate sa to sa Iloy niya, no? Na si Raymond Gatoslaw gyapon, no? Sa patabo ang enkwentro agsumbray sa pagka vice mayor sa Himamaylan City, Gatoslaw versus Gatoslaw. Kag magpakaisa mo nang plastada action na brete kay na nakita tagsumbray dito sa Himamaylan City. Una, agsumbray nag-file ang incumbent 40 ang supporters. Kay na nag-file Tinto Baskon 40 man ang mga supporters. Nakita tagsumbray nga daw ala Bacolod City man nga mangin patol royal man sa ulihin. Okay, isang nagligad para nga tuwing dubation na ganyang Himamaylan nga may ara sa magabalik mo. Manakson Bray, ano ba lang pinakarason no ni Tinto Baskon nga nga luyag niya magbalik bilang alkalde sang syudad. Former mayor kag subong mayoralty candidate Tinto Baskon.
may ginlimtan sila, may ginahatagan sila sa importansya ila lang mga tao ang ilaging tagaan. So ang aton plano magbalik di sa siyudad sa Mamaylan, hindi sa posisyon, hindi man kung ano ang aton ginagyan sa una na bilang mayor sa siyudad sa Mamaylan siyam katuig. Kagang aton patayuno naton ang panggobyerno na malapit sa tao. Board na papili ka under sa anong political party? Nationalist People's Coalition under kay Anay Ambassador Danding Kuangko, subong ginapamunuan ni Boss Ramon ang upod kami ni Governor Bong Lacson, Nationalist People's Coalition kami. Unahan ta na kamunadaan. If you ask me kung sino akong presidente, I haven't decided yet. The most important thing for me now is the people of Himamaylan. Puwerte, no? Amo Lacson na Bray, medyo mo matigdas ka nga matinaga ang ginbuyan ni Pascon. Kung imo sa nga padalman gid, daw pareho lang sumray nga ang subong dira sa Himamaylan. Daw kung hindi ka kaalyado, hindi ka supporter, daw kakaulihi ka sa paghatag sa butamod. Daw mo nang punsalingon. Pascon Lacson Bray kay siling niya 9 years ako tapos ko termino ko. Ibalik ko to ang ako sa nga panggobyerno, panggobyerno nga malapit sa tao. Ano man, ang subong nga panggobyerno leos tao. Hindi ka malapit sa kandos, di mo nang pirming uso mo. Maman gani. Di balantayan yung katama, no? Ang Himamaylan City. Ang isa ni Action Bray, by the way, nga councilors, wala na nagpilot, no? Ang Himamaylan City, component city, Polo Action Bray, nagapungko na da, nga mga councilors. Pero ang kandidato ni Pascon, nga mga konsihal, naglapot lamang sa 8 kabilog. Kulang duwa ba? Kanugon? Kada ang color ni Action Bray is pula. Pula. Madinagoon. Nagbaha kinang pulas Plaza Publica. Amo manigan nga Adlaw Plaza dis Bacolod do. Mamugid, no? Na timingan man nagsumbray nga mayo ko pula. Amo na kaya gani kinang pag-interview kay board member Pascon. Palapit sa doon sa akon kay pero kami payo pula. Ko board na tabuan lang niya mayo. Hindi mo malisyahan pa. Gani man, no? Sa mali, Action Bray, ang iban sa niya mga banwa kag syudad, di balantayan, banwa sa kong Medalbagan, Mirasol versus Aranda, balik encuentro man. Porte man da. Ang kandidato, mayor sa Binalbagan, Bana Mayor, ang Vice Mayor asawa. Ang sa Hinigaran, ang Bana Mayor, Vice Mayor asawa man. Sa Don Salvador Benedicto, ang mayor magulang, ang banghod vice mayor. Why encuentro? Sa La Castillana, ang mayor bata, ang vice mayor amay. Amay. Oo. May encuentro. Ang sa bahin sa Isabela, ang kandidato mayor Iloy, ang vice mayor bata. Porte. Damo madis Negros gili, no? Damo managson na prime. Pasalamatan tariya sa Negros Occidental. Nga waya sumpray sa naging kontrohanay nga amay kag bata. Amo nang malaway gid lang taon Malaway gid akson na bra. Okay lang nang magpulo pa ka isa, iya pero inang amay kag bata, Iloy kag bata do ka sikwawe na gid action man. Dito sa Manila bala sa una to, di bala magutod ang ginawa pa gani. Oo. Si Simpson away na gid sige. Sumray, update sa bayan sang Capitolio Provincial, partikular sa Himamaylan City. Action na Marlon Hervoya, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat Action Bar sa mga balita. Amo lang aton, bisan magpinamilya kamo dira nga magpapili, importante may performance lang kag may serbisyos publiko ay gina problema. Action Firing Line. Ang problema ang oras ko do mababay na Action Helms, no? Sige, ang oras ko kulo-kulabo sa gid man maka-aksyon. Si Sonia Agravante naga-monitor sinimatinon sa Barangay 6 kuno. Tamiyaw yung manasawa niya, Sonia Mante Hulingay. Salamat. Salvador Inocencio na tamiyaw man Lolita Salazar sa Hacienda Mercedes, Barangay Maaw. Salamat gidrasinyo. Si Kuano Action Bray, greet lang, monitor kadagabi pato niya. Barang sa Ruby, Dilalona sa Barangay 30. Sige. Action Firing Line. Why na kita oras sa aton sila nga pagpangalagan maka-aksyon. Standby karon sa Action Night Patrol, Action Marlon
Hinavia. May gabi kay Danit Siyot mga kaaksyon. Ini sa aksyon, Brian Morde, nagpasalamat gid. Una sa balita, una sa aksyon. Maglibati kita buwas, ano? Sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night. God bless. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita,
komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting
Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio.